komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:38. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga naga-monitor sa ilayatag sa mga transistor radio, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man via Facebook Live, manaya-naya nga hapon dira sa aton nga mga ka-aksyon. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga Angkor Woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga nagapahuway-huway sa siniya nga tinion? While ang dulunggan nakatutok iya sa ila tupad dira nga radyo. Siga sa mga ka-aksyon naton, antes man ang tanan, diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay ang southwest monsoon subong amo ang nagaapekto sa extreme northern Luzon. Ang western Visayas kag lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagatnan padulong na bagatnan nakatundan ang mabatyagan subong sa isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Nagbutlakay na si Haring Adlaw las 5:26 ang aga, kag ini naman ang magatunod las 6:09 karon iya sa gabi. Ang atong temperatura yara karon naga-range sa 26 to 31 degrees Celsius. Ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Unahon ko lang sa aton nga mga ka-aksyon, ang aton man nga mga nakuha nga information from the national. Speaking sa mga pila ka mga information subong, humalin actually kagabi. Humalin kagabi sa ginpatigayon iyang weekly talk to the nation address ang aton nga mahal nga Presidente Rodrigo Duterte, kag sa amo iyang parte sang iya man nga talk to the nation address na mentionar diri ang pila ka mga quarantine classifications. Rekomendar nga quarantine classifications ang National Interagency Task Force. And sang sining karon lang gina anunsyo man sang Malacañang nga aprobado na ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa akon nga pag-isip kahapon, di ko na lang pag-isa-isahon, pero sa mga isip ko kagabi sa mga lugar nga ginpaidalom sa modified ECQ ng mga 20 ato, tubtob ina sa Hulyo 15, tubtob lang July 15 ha. Hindi sila nga tubtob gidi ang July 31. Pero ang iya naman iya ka GCQ tubtob gana iya 31, meaning from July 1 up to July 31 of 2021. Amo na ang pinaka latest para iya sa quarantine classification sa pila ka mga parte, mga lugar diri sa Pilipinas
Kaya if ma-remember naton, ginabasihan sa nga Department of Health and other pagid nga mga na concerned agencies ang cases ng COVID-19 and also kung ang capacity rate man sang tagsa ka mga hospital nga nahamtang sa isa ka lugar. No? Muna mga ginabasihan always sang aton yung mga health professionals and also sang mga mga eksperto man naton in terms of syempre pagpahalog na sa mga restrictions kay hindi lang man na ang health department ang nagatutok mo, may iban pa man nga mga concerned agencies kay hindi man tanan ilagid obligasyon sang DOH kundi ang ilaya ang ginahimo na nila amo ang magpasa syempre sa mga datos no recommendations ti tun-an man ina kag sa liwat amo na maghimo ya sang final may initial recommendation and final recommendation tumtum nga maaprobahan ni presidente Rodrigo Duterte. So ti ang Negros Occidental kag Bacolod City kalakip sa GCQ, General Community Quarantine. Pero kung i-check natin, di ba, wala man sang pinagbago aksyon Nelmar, no? Kung magsiling kita General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Maybe, bisa nga i-check na kung sa, sa part abi nga restriction sa hulag sang tawo. Hindi man, kido same lang man sa gihapon. Maybe, medyo stricto lang gid, no? Ang pinaka-balantayan man naton kay ti may tendency nga may ipagwa gid na si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia and also si Negros Occidental Governor Bong Lacson kay even though nga may announcement from the national pero sa local diri sa ato niya may ara gid na iya sang ipagwa man niya EO kay para may talamdan kita, may sundan kita. Okay. Pero hindi daan na yang aton man nga mga topic no. Diri kita sa pilaman ka mga nagwa nga mga balita subong sa national kay kadungan sa anunsyo man no ni Presidente Rodrigo Duterte or I mean sa aton nga national IATF angot sa recommendations and quarantine classification may ara man sa panibag-o nga statement may kang tanan ini sa travel ban no continue or ginpalawig ang travel ban sa UAE, United Arab Emirates, sa India, Pakistan, Sri Lanka, kag Bangladesh. No, ano ang mga reason sini Indayan? Ang reason sini amo nga bangod sa paandam sang Delta variant. No? If familiar ka mo sa ginatawag nga Delta variant or medyo limited, bisan ako limited man ang nabalaan ko lang sini, nga ini siya is mas makalalaton no nga virus or nga sahiya sang COVID-19, 'di ba? Variant of COVID-19 ang pagpakatanda ko sang pag-classify ini sang iyak ka Octa research to I think no nga do 60% ini siya nga mas transmissible meaning mas makalalaton ikumparar sa regular lang nga COVID-19. So, amo na ang mga dapat naton iyang ihibaloon subong no sa liwat kay ang DOH nagpagwa diri sang statement posible maghambal ang mga ang tawo nga do amo lang na Japon nya ginpalawig nyo lang na iya kadamo sa mga nasyon sa bilog iyang kalibutan nga nakadetect sang sining Delta variant nga apila lang ni Slak Bilog. So nagpagwa diri sang statement ang DOH nga nagasiling mas maayo, ginistrikto ang border control, sabay nga mas pasangkaron ang travel ban, bangod man sa sining paandam sang Delta variant sang coronavirus. So, buot siningon sini, or sa statement yan ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, given subong nga may 92 ka nasyon, no, sa bilog nga kalibutan nga nakadetect sang Delta variant, apang suno sa mga eksperto, hindi pwede nga magpatuman kita sang more travel ban, no? Meaning sa tanan nga nasyon nga nakadetect sang sining Delta variant, hindi ina pwede. So, ini ang nakit-an nila yang ideya or tikang abi, no? Agud nga even though nga may ara kita sang preparasyon, di ba, para sa Delta variant, pero
hindi tanto maapektuhan. Kaya kung isip-isipon mag-travel ban sa 92 ka mga nasyon, may tendency nga maapektuhan man ang aton nga ekonomiya. Maybe isa ini sa mga ginalantaw sang aton nga mga health experts. Ang isa pa gid naton kabalita, ining palayag or pagmando sa karon ni Defense Chief Delphine Lorenzana sa tanan iya nga military hospital kag medical assets sa Pilipinas nga buligan ang kada local government units para iya sa immunization program batok sa COVID-19. Partikular sini ang nga himuon, no? Partikular nga himuon sa kada military hospitals amo ang paghalong. Kaya may tendency, or hindi lang tendency, kundi sila ang hatagan sang obligasyon nga amo iya ang magdala, no, sang COVID-19 vaccine nga safe sa mga malagyo na bala nga isla. Kaya may ara ginaya nga mga isla diri sa Pilipinas nga kumbaga hindi na bala labot nga inang like mga barangay abi nga ara iya sa may sa may sakop na bala sang mga baybay, may tendency na kun ka isa nga panalagsa ginalabayan, diba? No, so amo ni ang pila sa mga reason kun nga ginmando ini ni Defense Chief Delphine Lorenzana sa tanan nga military hospital kag medical assets nga kun mahimo magbulig iya sa tagsa ka mga LGU, no? Kay sa record rin ni Lorenzana magluwas sa Armed Forces of the Philippines asset, no, nga i-deploy, may ara gali isang 11 ka mga barko nga pwede iya gamiton agod nga maghakot or meaning butangan, no, butangan sang vaccines nga kung sa diin may ari ini siya sang dako nga refrigeration capacity. Ilabi na kung magdulong abi sa mga malayo na nga mga isla, so ma-make sure nga safe ang mga bakuna. Kay sa record diri, no, nga ginpagwa man ni Lorenzana, ang Pilipinas may 20 ka mga Philippine Army Hospitals, 8 ka Philippine Air Force Hospital, 9 ka Philippine Navy Hospital, kag 11 ka hospital sa Unified Area Commands. So dako gining mabulig, no, para iya sa immunization program and also para man sa madasig iya nga pag-deliver, no, sa COVID-19 vaccine ilabi na sa mga malayo na nga isla, malayo na nga mga lugar or na blang hindi na dali-dali yung makadtuan mo nang tinutuyo. 1:51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ini ang pila lamang sa mga nakuha man naton nga information from the national. Standby sa aton yung mga ka-action kaysa ako yung pagpanumbalik. Aton man nga pag-istoryahan ang aton iyang FYI topic sa subong nga hapon. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala namod chemical kag wala sa... Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities.
Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Uno. Kag pabalik diri sa atong programa, This is My Life. This time, diri kita sa pag-share sa aton yung mga ka-aksyon sang aton man niya FYI topic sa subong iya nga hapon. Ang aton nga FYI topic sa subong iya nga hapon. Di ba lang kun kaisa, hindi naton malikawan nga sa pagbugtaw naton do, mabalik pataliwat higda. So ano ang mga dapat naton nga himuon para iya nga madula ang aton nga katuyo. Kay hindi ginayang malikawan kun kaisa, kapin pagid abi kun nagpa-alarm ikaw tungod nga may duty ka amo ni oras or before ti syempre sang may ara pa sang face to face or even gan isubong kay ti bisan nga virtual pero ti may gintalana nga oras para iya sa pag eskwela or pagtudlo sa inyo through virtual iya nga pag teach syempre. So, ano ba lang ang permi naton nga ginahimo pagkatapos naton bugtaw? Mabugtaw ka dara kay tungod iya sa alarm, hindi iya nga regular lang nga pagbugtaw nga muklat sa imo nga mata, nakabugtaw ka lang gid iya, no? Kay tungod aga na, hindi nga nakabugtaw ikaw kay tungod nga nagtunog ang alarm. Pero, no, may pila sa aton nga kung mag-alarm na gani, bangon dayon diretsyo. Pero may ara iya sa aton yang nga bisan makapila na ka beses nag-alarm, naga-try pag sa gihapon nga,
one more 5 minutes. Tub-tub nga ha. Kung ka isa, dragid kita mabalda, kay ti late ka na dayon. Pero, okay lang ba na siya, no? Okay lang ina siya kung ang imo yang nga trabaho or oras ng imo nga trabaho, lawig pa sa time nga nagpa-alarm ikaw. Like for example, imo nga duty alas 9 sang aga. Nagpa-alarm ka dira mga alas 7 or 6:45 abi kinag-preparar ka pa, may biyahe ka pa, no mo nang imo panumdom, pero allowance na lang na ang pilaman ka mga minutos. Ti, pag bugtaw nimo, nagpa-alarm ikaw 6:45, sang pag-alarm, first alarm, natuyo ka pa, nagigda liwat. No, nagigda liwat, pag adugay-dugay naman, second alarm, wala pa man alawig pa, allowance ko pa ni nga oras. Tub-tub, no, tub-tub nga, pag third alarm na, ati dito na, ulihi ka na, nagsala na. Mataymingan pagdabi nga may nakauna si mo paligo, given abi nga isa lang kabilog ang CR, good luck sa imo. So, ari, ang pila ka mga pwede gali naton nga himuon, no? Pila ka mga tips para nga kun bugtaw, diretso bangon, no? Hindi na magbalik higda pa. Number 1, ipalayo ang alarm clock sa hiligdaan. Among di bang ginahimo naton perme? No? For example, ti ko magkaugalingon ka dira nga kwarto, no? Dason may lamisa, ikaw dira, da mo ginabutang imo nga alarm clock. So pag mo lang malabuot lang sang imo yang kamot, may tendency nga i-off mo lang ya kun mag-alarm, no? Uptick mo lang dayon yang i-off or even gani imo nga cellphone. Pero kung ara sa layo, di ba? Kung ara sa layo ang inang bagay nga naga-alarm, hindi dali-dali malabot sa imo yang kamot. May tendency nga magbangon kagid. Kag malikawan nimo nga ipinduton unless syempre amo na kung magbangon ikaw kag pinduton dason balik ka naman liwat kang maghigda. Inablang nag-effort nga nagtindog kagid ya para ipatson ang alarm. Pero unlike nga kung lapit lang sa imo ang alarm, may tendency nga kwaon mo sa kamot mo, off, tulog naman liwat. Kaya man suno sa mga eksperto, ang pagtulog liwat, matapos nimo pinduton ang snooze button, hindi makabig ina siya nga quality sleep. Subong man, rason lamang ini agud nga mas stress ikaw kumparar sa una nimo nga pagbugtaw, no? Ikumparar sa imo ya nga alarm. Amo nang manotice naton kun ka isa. Kay man ako isa man sa mga guilty man ko sa mga amuni nga mga bagay. Na balang pagtulog nimo, nagpa-alarm ka 6 mga 7 abibutang naton. 7 AM nagpa-alarm ikaw. Huni na 7 AM bugtaw ka, gin-off mo. Gin-off mo imo nga alarm sa cellphone. Mga 7, ko mabugtaw? Mga 7:10 or 7:15. Hindi mo lang na-notice nimo nga pagbugtaw nimo, no? Pagbugtaw nimo kung makatulog ka gidman, do ka bugat sa imo nga pamatsyagan, no? Kabugat sa imo nga feeling, meaning hindi siya manami. Once gani nga makabugtaw ka na gali, bugtaw ka na, bangon ka na. Kaya nga kung pasagdan mo lang ang imo kaugalingon, nga matulog ka lang liwat, patson mo ang alarm, amo nagaling ka lain sa feeling, kay do pag alarm na liwat, do kabugat sa imo yang lawas. Nga do ginatry mo pa nga mag-gios-gios anay antes iya nga magdiretso bangon. Unlike sa una nimo nga pagbangon, bisan huni pa iya sang alarm ang nakapabugtaw sa imo, pero ang pagbugtaw mo is automatic, no? Do inablang pagsik ka dayon, no? Diretso ka na dayon niya tindog. Mo nang iban nga kung mag-alarm gani para hindi malate, diretso tindog. Diretso uli bangon, no? Kag maglakat, no? Or mabalik lang sa hiligdaan,
Hindi yang magtulog liwat kundi kay uhon ang imo dira nga ulunan kay syempre piuron man ang imo yang habol. Speaking sa sina, amo na ang ikaduha naton. Kaayohon iplastar sang maayo ang imong hiligdaan pagkatapos nimo bangon. Kag patson ang alarm. Sa liwat, hindi magbalik sa hiligdaan para maghigda pa, kundi kaayuhon ini. Piuron dira ang imo yang habol, kay uhon ang cover sang foam, kag syempre kay uhon man ang pagplastar sang ulunan, ipagpag kung may mga nagkalabilin dira nga mga ano na tawag na, ang buhok blang nga nagkalagas, hindi man nga damo-damo mga pipila lang, hindi na malikawan nga may mga unot nga buhok, no? 'Di ba? Sa aton nga pagtulog. Kay man kung hindi inigili naton paghimuon sa mga bata pa kita or inablang hindi naton nga buluhaton para sa aton tugtog magdako kita, no? Tugtog magdako kita ay amo na ang permi ang aton yang mangin problema. Nablang hindi naton paghimuso ng aton yung mga hiligdaan or hindi ka dayon mag-agad-agad bangon nang may balik-balik padanay nga himuon. Tiga kaapektuhan sinagali ang imo yang syempre ang imo nga buot kung tani pagbugtaw mo na iya. So once gani nakabugtaw, bugtaw na lang, no? Hindi na magtulog liwat. Kung magtulog man ikaw, nang time naman yang wala ka na sang paminsaron nga ulubrahon, wala ka na sang paminsaron dira yang mangin busy ikaw. Kay amo ni ang mag-consider naton nga first accomplishment naton sa aga. Di ba? Kanami sang feeling nga pagbugtaw nimo, diretso ikaw bangon, tindog, lakat, patson ang alarm clock kag pamiuron. Piuron ang habol kag kayuhon dira ang cover sang imo yang foam kag kayuhon man ang imo nga ulunan. Ang pagplastar. Ang ikatatlo, ari importante man ini, painit-init, na? Kay subong ba ito kabudlay na gid sa ato, no? Given subong nga may COVID-19 pandemic, pero bisan gani wala pa. Bisan gani wala pa sang una, no? Sang una nga wala ning COVID-19 pandemic ba? O wala gid na magbalalangon kag magpainit-init. Blang ginasiling para lakat-lakat man to ko. Painit-init man to kay para maanhan ka man sang vitamin D. Mao kay ang kalabanan sa aton kun kaisa magbugtaw gani once magkabugtaw mo na ang ginahimo amo na lang iya ang tulog liwat. Wala na lang ginapanumdum nga magpa-init-init anay. Pero kung ara ka sa mga uma-uma ni Bla, no, ang imo dira iya nga iloy kag amay pukawon kay gina nga oy painit-init to danay. Pero pabalhas to danay. Kay kanami bala ko mabalhasan ikaw sa aga. Kay tugtog iya sa hapon na, no? Do ka energetic ikaw. Ang ikaapat, syempre importante man ini. Magpanghilamos. Dakpan kay ang isa pagid bala kung natuyo kita kung bag-ulang kita bugtaw, syempre may morning glory ka pa dira, no? Ang muta ang ginasiling ko. Syempre kuhaon mo ina magpanghilamos. Kagang isa pag ining bulig na one nang imo iya nga guya, 'di ba? Guys, uno sa mga eksperto, ang paghilamos gali usar ang mabugnaw nga tubig, makabulig ina nga hatagan sang signal ang aton iya nga lawas para magbugtaw. Subong man kung hindi mo iya gusto ini nga pamaagi, okay man nga mag-inom sang ice cold water. Bangod may parehas man ini nga epekto. So sure na, 'di ba? No more stressful mornings. Para iya sa aton nga mga ka-aksyon. So kabay, makabulig na sa aton nga mga ka-aksyon nga medyo
Yung ginabudlayan padara ha. No, kagti ako isa man na. Palariho kita. No, kay hindi kung kay isa sa aton malikawan nga may mga inadlaw gid bala nga do wala ka gana magbangon. No, kay feeling nimo nga ano man mahimos na ko karon lang no may mga amo kita na iya nga mga pamensaron pero sa liwat balik kita sa number 1 once gani nga nakabugtaw na ikaw bangon dayon na kay ang pagtulog gali liwat after na nimo nakabangon hindi manami. Alas 2:14 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. Kay diri kita sa pagbasa sa nga isa ka sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender sa sumong iya nga hapon. Isa ka artist ina siya. Tattoo artist. Kagang aton nga letter sender nagasiling. Dear Tita Wilma, ihinago lang ako sa ngalan nga Jeff. 25 anyos. Masiling ko tita nga pinasahi ako sa ordinaryo nga mga kalalakinan. Ang siling sang iban, may pagka-eccentric ako. Isa ako ka-artist, tita. Nakatapos ang kurso nga Fine Arts major in painting. Sa isa man kakilala nga eskwelahan. Pero tita, panalagsa ko nga ginatutukan ang painting. Bangod nga mas nanamian ako nga maghimo sang kanta. Galing sa malain balang nga palad tita, hindi gusto sa mga recording companies ang akon nga ginhimo nga kanta. Tungod ko no hindi click sa masa. Isa man ako ka tattoo artist. Kag diri ko ginakuha ang pang-adlaw-adlaw ko nga kinahanglanon. Tita, ang akon istorya nagsugod sini. May ginapangaluyagan ako nga isa ka bag-o lamang na graduate, dentist. Pero bag-o pa lang ako nagapangaluyag sa iya tita, ginprangka niya ako nga ang gusto niya sa isa ka lalaki, desente, magpamayo, kag hindi pareho sa akon nga pulos tattoo ang lawas. Pero tungod palangga ko ang akon nga talento, prinsipyo ko nga hindi pagbag-uhon ang akon kaugalingon para sa kay konsino. Apang ang isa ko ka pero tita, palangga ko ang babayi nga ini. Isa sa na pamalang o kon na pamangkutanon
nga nagasulod sa akon kaisipan. Ano ay han ang garantiya nga maluyagan niya ako kung magpaka-desente ako. Isa pa tito mabudlay na panason ang mga tato nga naglapta na sa bilog kong alawas. Tita salamat gid sa pagbasa sang akon sulat. Tubtub lamang diri ang tagpadala, Jeff. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:19 na kita. Amo yan to ang sulat sa isa man ka letter sender nga nagpadala sang, syempre si Jeff, no? Sang iya nga istorya, may angod sa sining hindi siya nagustuhan, no? Sang iya ginapangaluyagan, bangod iya sa nakitaan sa iya, no? Do kadamo sa iya kuno sang tattoo. Di ang mas gusto sa babae, decente. Meaning, kung i-define niya gurong decente, wala iya sang tattoo. Sa aton nga mga ka-aksyon, standby sa akon nga pagpanumbalik, kay akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Jeff. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpala na... Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan. Mayong hapon sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa, kay Alan Marlinco. Mayong hapon. Kag salamat sa pag-monitor. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Aran ako no si Sir Alex. So, si Sir Manjo Arnejo, good afternoon man. Naga-monitor na sa sinaiya nga tinion. Sino pa? Si Sir Ray Baryoga, mayong hapon, Miss Ann. Sige mayong hapon, mandira si mo, Sir Ray. And sa kay Ma'am Carol Montoya. Hello, Action Ann. Tamyaw ko si Adam kag si Lloyda. Happy wedding anniversary.
subong iya nga adlaw. Happy wedding anniversary sa inyo Sir Adam and Ma'am Lloyda. Sa kay tamyaw ko no ni Sir Alex galio si Taya or Tatay Jose. Nanay Lolita upod sa ila ni Ma'am Jenny, Ma'am Jane kag Sister Yakuno. Si Ma'am Jinky Dialagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, salamat gid. Kay Ivan Mandid Gamas, wala naman na biyahe barko or eroplano. Wala man na siguro sang changes, no? Even though ang GCQ, actually ang GCQ kag MGCQ, do hindi magina sila maglayo ay, in terms of, lang gid siguro, hulag sang tao. Kag, muna, ang pila lang sa mga kinalain, kay, once mag GCQ, di man na siya tama gid ka ka stricto, no? Ang gina-monitor lang da sa ngaton nga mga officials amo ang gihusang tawo kag syempre continue nga pag-observe sang pilaman ka mga health protocol. Kay Miss Athia Kim Iriman naga-monitor dira sa Banwa sa Morsha. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon man. Malaka and Gamala family. Sa kay Sir Melily Oligo, kay Sir Noel Amar, kag kay Go Way Son, mayong hapon. Sa kay John Vicente, nag-monitor from Himamaylan. Pamilya niya is taga Himamaylan sa may barangay Carabalan. Pero siya iara sa Hagnaya, Hamindan, Capiz. Sir Alex Puentes, good afternoon. Ana Sinoro, Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Si Lavina Valdez Maribel, mayong hapon. Leucotamia family, Lavinia. Sang Cane Town, Victorias. Amuman sa Valdez family, sang Isabela, salamat gid. Ma'am Connie Dormitorio, mayong hapon. Udatulat sa kuno sang horoscope yaho. Sige, salamat. Jeril Gadudo, mayong hapon. Ma'am Virgil Pinda, always naga-monitor sa may Celine Homes. Tamiyaw niya ko no si Jennifer Hormigos sa may Est Home 1, kay Rosita Villaruel sa may Sagrado sa Barangay Estefania. Salamat gid and God bless you always. Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon. Leia May Mondehar, mayong hapon. Naga-monitor sila sa may Barangay Tanawan, sa may always ko no naga-monitor sa may radio. Nagapamati si nanay niya Gina. Sige, salamat gid. Dan like and share. Sakay sa Romolo Batang. Tomolo, mayong hapon dira mo sa may barangay Pahanukoy. No? Pamilya Batang sang barangay Kumaliskis kag Toneno kuno family. Lads Hara, pa shout out kuno kay Wilmy Flores nga nagapamati man. Sige, salamat gid sa aton iya nga mga ka-action. By the way, sa mga ka-action naton, no? Kung gusto ninyo nga magpadala sang sulat, no? Sulat na ninyo or comments ninyo, suggestion ninyo para mas nga i-try ni Indayan nga panami pagid syempre. Para sa inyo, ang This Is My Life program, pwede ka mudra makahatag sa inyo yang opinion and also makapadalaman sa inyo yang sulat. Kaya basit the next day, inyo naman yung sulat akong pagabasahon, pwede. No? Nagimo ako sang page, ina may ngalan Indayan. Okay? Ina intended para sa mga ka-aksyon namon nga always naga-monitor and also gusto man nga magpadala, mag-share sa ila yang opinion and also mag-share sa ilang mga sulat nga gusto man bala mahatagan sang advice. So pwede gid sa liwat i-search nyo lang Indayan. Amo na siya ang page, okay? Bag-o pa lang na siya, that's why nga medyo jutay pa lang ng ako nga napamutang, pero sige lang sa matamat madamo lang na, okay? Sige, salamat gid sa aton nga mga ka-action. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina.
Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife. Sa imo, Jeff, ang mahambal ko, kung hindi nimo pwede nga mabag-o ang imo ginatuuhan, magpangita ka sang iban nga pwede nimo pangaluyagan. Nga baton kung ano ang imo nga passion as a artist. Kaysa tuod lang, Jeff, bisan magbag-o ka pa. In kaso gid man magdayunay ka mo, sa ulihi mabalik ka gid. Sa imo na andan nga nagakilala sa ginatawag nga art. Mas maayo
Pangitaon mo ang babayi nga makahangop sa imo o kung pareho kamo sang gusto. Tungod ina lamang ang solusyon para nga mangin matawhay ang imo nga sitwasyon. Jeff, salamat gid sa liwat. Kagabay, ini magahatag man sa imo sang gabay kung anuman ang imo mangin desisyon sa ulihi. Alas 2:34 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang mahatagman nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender sa kay Jeff nga ang problema niya ay tungod isa siya ka tattoo artist do pareho lamang bala no nga agin pagkanubo sa iya sang babayi nga iya ginapangaluyagan. And yes, Jeff, nagaugyon ako kay Tita We nga magpangita ka iya sang babayi nga same sa imo, no? Same kamo bala linya or field abi like artist man siya kay parang hindi ka mo iya lain-lain bala ang opinion na mag-click ka mo nga duha. Sa liwat, Jeff, thank you so much gid sa imo yang ginpaambit diri nga sulat. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ating mga ka-action. Kay diri kita sa first part sa aton nga horoscope. By the way, antes gali, si Sir Ray Baryoga Hambalya, Miss Alma yung hapon, mahaw ta tinanok nga mais. Kagkape ko no, abaw, kanami isang pamahaw subong ni Sir Ray Baryoga. I think din siya sa may barangay Pandanon na sa DSB. Sige, salamat gid sir na. While nagakapi-kapi kadira kag nagakaon sang tinanok nga mais, nagapamati diri sa This Is My Life. Okay, sa iluhan naton ang horoscope. Subong man nga adlaw sang Martes, Hunyo 29, tuig 2021. Unahon nato ng mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Problema mo subong? Ang problema, hindi imo, kundi isa kaabyan nimo. Financial man ina o kung pagigugma, ikalo na kahibalo. Kung may salig ka sa imo ikasarang, wala sang rason nga hindi kaya makakita sang maayo nga paagi, agud nga masulbar ang problema. Sa mga Cancer, lucky numbers 1, 12, 32, and 40. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, isa ka malapit nga himata ang pangayo sa bulig sa imo. Pero Leo, sure ginaya nga masulbar. Ang mga problema, mga issue kung kaisa nga hindi man malikawan, ilabi na gid iya sa pamilya. Sa mga Leo, lucky numbers 12, 13, 27, and 41. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, manami ang ginatawag nga romance. Isa ka mapalaron nga transaksyon ang mahimo usubong. Pero, Virgo, hindi na magpadala-dala, ha? Pero kita kung kaisa balat syagon nga kapin pagidgani. Kung oro istoryahan lang dira sa mga manami nga mga tinaga, mao kadasig madala. Sa mga Virgo, lucky numbers 4, 27, 35, and 37. Corn yellow is your lucky color.
Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubdob Oktobre 23, hatagan atensyon ang imudra iya nga mga kaupod sa inyo balay. Makasalig ikaw nga matam or tampad ang imudra iya nga abyan kag handa nga magbulig sa anuman nimo nga kinahanglanon. Sa mga Libra, lucky numbers 15, 19, 35, and 38. Yellow is your lucky color. Para sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, mas ni mo feel subong ang magtinera sa balay. Hindi magpromesa kung hindi matuman. Kung pwede palang Scorpio, mayara kita kon ka isa, nagabuya kita blasang promesa. Sam kadugay-dugay, ay sorry gid ha, wala ko natuman. Ay sorry gid ka nalipatan ko. Pero matuod wala gid na nalipatan. Ginhungod lang gid iya nga gin pamensar niya nga makaichindi lang na sa. Sa mga Scorpio, lucky numbers 8, 9, 16, and 33. Blue is your lucky color. Para sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, hindi pagpalawiga ang mga bagay nga gusto nimo isugid. Bangod ini, magahatag lamang isang problema kung padugayan mo pa. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 8, 35, 40, and 42. Gold yellow is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40. Amuyad to ang first part sa aton nga horoscope. Mayong hapon sa kay Ma'am Deding Aluhamyanto. Naga-monitor sa subong iya nga hapon. Sige, salamat gid mga baguhanon iniho si Leia May Mondehar. Naga-monitor sila kuno sa may Barangay Tanawan. Dini ganing Barangay Tanawan, Action Nalmar. Sa Silay, din man. Silay, no? Barangay Tanawan. Sige, salamat gid kag sa kay Zamora. Naga-monitor man kuno mayong hapon lang kuno sa tanan-tanan nga viewers, listeners sang Action Radyo Bacolod. Nagapamati siya sa program This is My Life subong iya nga hapon. Sige, salamat gid. Sa aton nga mga ka-action, standby para sa akong nga pagpanumbalik sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee.
kagin clear niya nga taga sa Kabankalan ni Galia. Ang mga barangay actually do pare-pareho malang na mo. I mean nagapare-pareho lang mga names. Lusot pa ko ba? Pati ka na. Thank you sa liwat, Leia May Mondihar, nga naga-monitor sa siniyang atinion. Okay, sa iluhan naton ang nabili naton nga horoscope sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Likawan ang mga emosyonal. Bangod ini ang magaguba sa imo yang adlaw. Sa mga Capricorn, magpakatawhay. Capricorn lucky numbers 7, 26, 31, and 40. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, matuman kag mahatag ang madugay na nga ginpromesa sa imo. Likawan ang magbalatian. Likawan ang makasakit kadra bala sa balatsyagon sang iban. Sa
Sa mga Aquarius lucky numbers, 3, 17, 24, and 34. Chinese blue is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, mangin baliskad sa imo ya ginapaabot ang mga hitabo. Likawan ang mga drama. Ano nga drama? Dira mga kung ka isa mangin emotional ka dira or maglain ng imo yang buot kado kadamo sa imong mga olobraho. Likawan ina. Pamensaron mo nga ang imo nga ginaobra makabulig ina siya para nga mas pagid nga mapaayo ang imo ya ikasara sa ina nga obligasyon. Sa mga Pisces, lucky numbers 4, 8, 28, and 39. Jade green is your lucky color. Para sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Preparahan kag indi pagpalampason na ang maayo nga mga kahigayunan nga mag-aabot sa imo. Kay for sure Aries, imo ginaya nga malampuasan. Ano man dira nga mga problema nga imo ya nga masugatan. Sa mga Aries, lucky numbers 8, 11, 26, and 39. Sun yellow is your lucky color. Para sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, maghalong sa kung ano dira nga imo ya ginahimo. Mahimo nga magsala ka? Kag kung mahimo pa man, likawan nga magpadala-dala ka dira sa ginatawag nga manggad. Kay man kung ang manggad kuno nga nakuha lang sa illegal, ay dasig lang na madula. Sa mga Taurus lucky numbers, 6, 22, 40, and 41. Purple is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21, kung nakahimo ka sang sala, habiga ina nga leksyon. Tinguaan nga kung mahimo, tempranuhon nimo ang pagtuman or pagtrabaho sa imo nga mga obligasyon. Sa mga Gemini lucky numbers, 16, 19, 31, and 38. Peach is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:55. Si Sir Noel Amar, salamat yed na ginagwit ko. Uy, si Paribia Jonathan, may nagdulong sa ginabitsokoy. Salamat gid pare kag si Dennis Richard Tibor Roma. Si Kaen Abel, baya mayong hapon lang. Naga-monitor ko ng iya nga asawa, si Sinuni, si Chatterny Rose, sakto ning pagbasa ko, or si Chatterny Rose sa may Hervias 2. Nagalantaw sila ko no live. Pud dia si Ricky Hipulan, kag si Punglaw Hipulan. Thank you, Kit. Sige, salamat man sa inyo nga pag-monitor. And also, mayong hapon man, naya sa may RTN office, sa ilan ni Minda, sa ilan ni Nida, ng Joy, ng Larry, ng Norlin, kag kay ng Gigi, and also kay ng Tintin, kag kay Kapit. Salamat gid sa pag-monitor sa This Is My Life. Standby sa aton nga mga ka-action, kay diri kita sa aton man nga, Horacio Imperata. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang,
batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayo magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat gid sa aton yung mga kaaksyon sa pag-upod sa akon sa Martes nga edisyon sang This Is My Life. Sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Psalm chapter 37 verse 28. For the Lord loves the just and will not forsake his faithful ones. They will be protected forever. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!